National Blatter Entre Hospital Reports mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, suporta sang publiko dako nabulig sa pag-recover sang 2.1 milyones nga balor sang Siabo sa sulod sa isa ka bulan sa Bacolod suno sa otoridad. Bako ginsunog sa mga armado sa Kabangkalan. Bacolod nagatuto karon sa paghatag sa COVID-19 booster shots. Kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental ginasaligan matapos na subong nga bulan sang Marso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagfile sang petisyon ang grupo sang transportasyon, Liga ng Transportasyon kag Operator sa Pilipinas sa LTFRB para pasakaan ang minimum nga plitihan sa jeep sa 15 pesos sa piyak sa pagsaka sang presyo sang gatong. Ginpayag sang grupo nga hindi na mahatag sa mga driver kag operator ang 3 ka pagkaon sa kada adlaw sa ila pamilya bangod sa pagsaka sang nagapanguna nga balaklon. Ginaduso sang transport group ang 15 pesos nga plitihan para sa una nga 4 ka kilometro. Ginakilala ni ILTA President Orlando Marquez ang posible epekto sa pagsaka sang plitihan sa aton mga commuters pero nagpahayag nga nagapangabuhi man ang mga operator kag mga driver. Tinilikdan nga Pebrero 28 sa ikasyam nga sunod-sunod nga semana liwat nagsaka ang presyo sang produkto sang petrolyo. Ang balante ini, win-win solution nga hindi man matam-an ang mga operator kag driver kag hindi man tuman maglukdo sang tuman kamahal nga plitihan ang mga sumalakay. Pwede ini talakayon. Nagasimpatiya kita sa kausa sang aton mga driver sa piyak nga bahin. Uyag man naton nga hambalan anay kagklaruhon ko bala. Nagakadapat gid nga amo si kadako ang ipatong naton sa plitihan. Hambalan tayo niya, pungkuan kag talakayon agod makalabot kita sa isa kakasugtanan nga hindi man matamaan ng driver operator kag hindi man matamaan ang mga sumalakay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips. 38 na, diri kita, observation report sang aton patrol. Kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Balita sa patrol. Biyernes subong ati ginaupdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Action Eden, morning! Good morning, Action Fred. Actually, aga pa may breaking news. Kag-ari kita karon sa opisina sang PIDEA. Bangod nakasulod na diri sa probinsya ang ginatawag nga Chabu, Action Fred. O apat ini sa pakete hibaluon naton. Kaya actually nagapatigayin kami sa interview sa Sugong Action Fred. Pamatayan natin ang aton interview kay Agent Ma'am. Taga-Araneta, Sumag, Bacolod City. Okay, sir, yung background sang Subong ambal niya ga pamanday siya no, kag nagpamakal sang gamit ta rin sa Cebu. So amo pa ni ngaton pag-usisaon kay nagdali-dali kita balik no kay tungod nga may ginalagas kita nga oras para sa aton nga laboratory sang illegal nga droga. So gin pa safekeeping lang naton kag may ginalagas kita nga time pan sa pag-file sini nga kaso. Makita ta ni bala sir sa mga national amo ni siyang ginatawag nga Chabu sir no kay durang sulod siya sa mga Chinese diba. Yes, pero gina-identify gini naton as naka-vacuum nga nasulod sa Chinese tea bags nga mga isa per kilo nga illegal nga droga. Kabuilat po siya ang mga dito. Evidence yan. Yes sir, oo. More or less mga ano ba?
Hindi ko makuha pa ang oras, no, kay sunod-sunod mo na dirang biyahe kay tungod 24 hours man. So wala ta kabalo kung ano gid oras siya nag-abot dira sa Escalante and kag basi nakatunay hunay sa kag bago magtabuay sa aton nga pusher buyer kag informant. Target na gid mo daan. Sa aton nga pag-usisa do wala pa man ni iya pangalan pero diri sa Negros bida mo kasulod sa mga new players, no. Mga bago nga mga kapangalan nagkalagakpan ta, nagligad nakadakop man ta isa mga brother taman nga Muslim. So damo kay tungod nga damo ta mga outlet bala sang magpasulod sang mga kontrabando diri sa Negros kag sa Bacolod. Sir, ano ning plastada? Bali, may tawo man nga courier from Cebu to sir, pakadto diri nga nagintabo niya lang. O kung yung padala lang niya as a baggage. Sa pagpangusisa ta kagina is ginabiyahin niya gid niya from Cebu going to diri sa Negros. Sir, anong record sir sa subject sir sa barangay? Barangay Takuling. Hindi ko maano pa, no, kay wala ta pagid mayo to na kuhaan sang impormasyon ang aton nga subject, pero ang i-address is Araneta Sumag nimo, Bacolod City, hindi Takuling. So, bali sir, ang ini nga subject sir, ano niyan sila balik sir sa mga ganun? Nakita to wala man saya gid dalang kung siya sa lakyan, no, nga daw may negosyo gid sa nga pakadto di. Ang nakita ta lang to isa ka panildor, mga bike nga pangbata and may mga empty nga soft drinks pa nga mga case. Do wala do ka ordinaryo laman ang unod sang iyang MUX. Sir, may hambal siya kung diin niya ginakuha sir sa Cebu o kung may sa inyo monitoring part di siya sa drug group sir diri sa Negros Occidental o kung sa Cebu. Amo pa naton padalman, no, kung may kangtanan niya sa mga drug group tang na-identify or mga na dismantled tang drug group diri sa Negros kag sa Bacolod. May connection niya sa register niya. Sunedin. Among paningaton nga pagaibaluon kay tungod nga same ang ila packing, no, ang kinalain lang dito kay tungod nga travel gito from Manila. Medyo may gibutang pa silang packing tape maluwas ang ining transparent nga naka-sealed. So siguro ato na ipag-usisaon kung same ang source sang gikuhaan sang illegal nga droga. Ang isa ka passenger sila sa gram or sila sa kilo? Isa ni sa kilo ang isa ka amo ni nga packing nila, no. So more or less isa ka kilo. So mabalaan ta pa na kung tungtong isa sa isa ka kilo kung wala na ni ang mga plastic nga naka-cover siya. Okay, nakapacking siya as ibat sa Chinese. No? Ano ini ang tanaw nyo, locally produced or imported mo from China? Hindi takahambal, no, kung imported din na from China, pero biskan ang local, pwede man niya may capability man niya magputos ini, no, makapabakyum o packaging, pwede man masunod. So aton lang padalman kung ano gid nga mga sindikato ni ang obra sini kag ang linyada sang ining klase nga pag-packing. More or less sir, pila ni ang value? More or less mga nasa 34 million ni ang 5 kilos. So far, So far sa tuig, amo ni siya ang kasunod sa aton nga 3 kilos sa last January diri sa may Bredco. Oo, siya lang isa sa lakyan. Yes, so. Siya lang ang driver, siya man ang katransaksyon. And ang ining item siya siguro wala ta kabalo kon ipanghulog ni kundi diin nga mga syudad kag munisipyo sa bago makalabot sa Bacolod kay nakaplastar lang ni tupad sa iya sa ginapungkuan niya man. Action din. ang salakyan halin gid Cebu o nagulat man sa support? Halin gid siya sa Cebu, going sa diri sa Negros. Barcelona po, sir. Yes, Barcelona Port. So sa Buenan, Barcelona. Yes,
Sir, bali, in general, bala, di ba, may ara man ang PIDEA, ginapatigayon sa mga checking, support. Anong natabo, sir, nga nakalusuhan siya? Actually, ang aton nga is random lang na siya. So tungod sa kadamuon man di sa aton nga fort. So hindi kag ang we only have 2 canine dogs diri sa Negros Occidental. So ang isa nakabase na diri sa Bacolod and ang isa sa San Carlos. So ano lang siya, random lang siya. So kinanglan gid nga katuan pa ang Escalante. So kinanglan nga may schedule by schedule pa tungod nga kulang pa nga aton nga canine dog, so hindi ta ma-inspect thoroughly tungod nga ang mga ruro is 24 hours. Then amo na ang mga hindrances ta, ang ido naton kinanglan man na magpahuway kay hindi man sila maka ano mayo no, makapanimaho kung sige-sige ang ila trabaho. So amo pa na ang kulang sa aton, and amo pa na aton nga ginadugay naman na naton nga gina-wish no nga tani every port, seaports and airports may sarili nga canine ang PIDEA and ang aton mga counterparts. Actually din, Since nga volume kayo ang aton na recover no, nga suspected siya makonsider tani siya nga high value target and high impact operation ang aton na tigayon nga na bypass. Sa subong hindi ta pa mambal no, kay tanawon ta pa ni kung drug group member nisa or individual player nisa or isa lang nisa sa lugoon. So amo pa ang aton nga pag-iimbestigahan. actually din, Kung wala pa kayo ma-idea kung ano ni ang background sa Sa subong wala pa, pero kasi amo na lang ang background sa diri siya. Gabiyahe siya masulod sa siguro makulog siguro. So amo po natin madalman kung permit, kung kapilana, and pati siya ang lagi nag-explain siya. actually din, Action Fred, kabahin lang to sa pagpahayag ni Agent Bambu Hamak mo subong kagahon Action Fred 34 million pesos na balor sang shabu ang nakasulod naman diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Fred. Para sa dugang pakaron nga detalye kay nagapadayon pa diri press ko ni Agent Bambu Action Fred. Kulato na lang sa atong pagbalik report dira man sa imo sini nga programa. Balita sa patrol, last report, action ida na boss ng mga action, din ka man sa Pinas, labutot ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik ako pagkatapos ini. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. 4:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong Kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental ginasaligan matapos na subong nga Marso. Balita Kapitolyo. Sa Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon. Nagasalig ang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga sa bunga bulan sa Marso matapos na akon madula na ang kaso sa COVID-19. Suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga konbasihan ang datos sa Provincial Incident Management Team nagapakita nga sunod-sunod na nga mga inadlaw nga dalagko sa mga recoveries kag dako man sa mga nagabuhin nga kadamuon sa COVID-19 cases. Magluwas rin suro kay Diaz, jutay naman lang ang mga ginapaidalom sa quarantine sa nakalain-lain nga mga quarantine facilities ang probinsya. As of kahapon Marso 3, ang record nagapakita nga ang Negros Occidental may 123 na lamang ka mga COVID-19 active cases. Attorney Diaz. Pila na kadlaw ang iban ka mga LGUs, no? Naga-zero. And in fact, aranta sa 100 plus na lang, no? So far, I think we're on the right track and I hope that amo na gid ang end sa aton nga pagpinitensya under sa COVID-19 nga pandemya. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Genovea. Mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na, kape-kape na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee, gina-recommendar
Sa ngaton kapulisan, suporta sa publiko dako na bulig sa pag-recover sa 2.1 milyones nga balor sang Xiabu sa sulod sa isa ka bulan sa Bacolod, suno sa otoridad. Police Balita. Detalyo po gi-aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office ang 2.1 million pesos nga bilis sa Cebu nga na-recover sa Bacolod City Police Office sa sulod sa kabulan halin sa Pebrero 1, 2028. Resulta sa mga impormasyon kag bulig sa komunidad sa kapulisan sa ilang kampanya kontra droga. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Joben Bogato, tagapamuno sa Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Sa 2.1 million pesos nga bilis sa Cebu, Action Fred, ngayon na-recover 40 ka mga police operation ang laging kandak nga nagresulta sa pagkaresto sang 47 ka mga drug personalities, dala na ang 35 ka mga drug fuser, 11 ka mga drug user, 13 ka mga high-value individuals, 24 ka mga street-level individuals nga naresto sang kapulisan. 64 ka mga kaso ang ilan napasaka sa Korte Action Fred sa paglapas sa Republic Act 9165. More on this, yari ang palayag sang hepe sa Drug Enforcement Unit sa BCPO sa interview sa Aksyon Radyo. Ginapasalamatan ginaton ang mga suportaman sang komunidad na wala yung tataghatag sa aton information regarding sa mga personalities na involved sa pagbaligyanay ng illegal nga droga dito sa siyudad ng Bacolod, sir. So kung magsige-sige ni sir ang suporta kag hatag informasyon sa komunidad, sir, hindi paniguro mo katako ni sir nga siya buang ma-recover nyo? Yes, sir. Kami sa Bacolod City Police Office, sige-sige ang aton nga kampanya kontra sa pag-away sang ginadumilian nga droga para hindi na ini magdamo. Hindi naman ini maunta pero mahagan-hagan ang pagsulod sang illegal drugs dito sa siyudad ng Bacolod, sir. So ang ining katakoon sang siya buang na recover, sir, initanan informasyon na niya sa pumuluyo, bali, sir? Yes, sir. Sir, may mga informasyon makamo, sir, sa inyo nga mga nagradakpan nga sa inyo nga tactical interrogation nagagawa nga ang contact yapon sa mga radakpan nyo arag yapon sa sulod sa BGMP, Lieutenant? With regards sa sina, sir, pinakala mo na confidential pero sige sinaangapon nga monitoring no sa ilang movement diri hindi lang sa sulod mo diri sa mga movement sang mga ginasuko nila diri sa Sagwa. Kay may mga information kita nga nagagawa nga may mga contact sila gidman sa sulod pero sang pagkawa sang information nga may nagahalin kuno sila sulod sang BDMP subong nga sir ang aton nga ginapamangkot no, hindi naman okay hindi ginakulbaan na sila especially ang mga nagkaladakpan naton ng mga bypass naton. Pero sa una, sir, gina-reveal nila subong, sir, medyo may kadlock na sila. Yes, sir. Kaya simple bala nila nga dira man sila gyapon masulod ang unang kulbaan guro nila sa pagtanaw aton, sir. Apel mo liwat, sir, sa publiko sa ila pa dayon, sir, nga suporta sa inyo campaign against illegal drugs? Pinapanawagan namon sa mga pumuluyo, hindi kamo magkahadlok sa pag-report kung may naibaluan kamo. Ginapasalig namon no, ang inyo identity maging pabilin nga confidential na pinapasalamatan ginato ng inyo padayon nga pag-suporta sa amon sa kabilugan sa Bacolod City Police Office. Police Lieutenant Joben Mugato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magbanong Gasiling, mga kaaksyon sa di ka magabayan sa Pinas, labuton ka sa mga balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na Philippine Standard Time, las 5:15 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap na to resulta Small Town Lottery first draw
6-7. Una nga bula, resulta 6 kag 7. Second draw, 26-37. Ikadua nga bula, resulta 26 kag 37. Third draw, 34-10. Ikatatlo nga bula, resulta 34 kag 10. Rekta kita. Yari na ang Lotto Rizzo. Resulta sang Luto 649 kita. Ang jackpot 37,302,968. Resulta in any order 13, 24, 12, 47, 29. Resulta sang 649 13, 24, 12, 47, 20 kag 9. Sa ilo kita, 6 por 2. Ang jackpot, 9,167,960. Resulta in any order, 10, 28, 31, 30, 33, 40. Resulta sang 6 por 2, 10, 28, 31, 30, 33 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na sa aton mga tagpalamati isuri ha. Hindi kita makapulupan na miyaw karon nga aga kay kapos kita sa oras. Sunod ang inyo ginpadala nga mga panamyaw, basahon na to nina. Subong da medyo ipit gid ako sa oras. May pamangkot lang ako sa inyo, may asma bala Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga Bacolod nagatuto karon sa paghatag sang COVID-19 booster shots. Aber, dire kita. Balita City Hall. Opdan kita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Nakasintro karon sa pagbakuna sa booster shots ang ginahimo nga vaccination drive sa lokal nga panguluan sa Bacolod paagi sa Emergency Operations Center o kun EOC. Sunog kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Surungon, iniman ang sentro sang kampanya nga ila ginadihon angot sa plano sang gobyerno nasyonal nga liwat magpatigayon sang bayanihan bakunahan sa palaabuton
Dugang panisurungon, apisar sa padayon ng kooperasyon nga ginahimo sa publiko paagi sa pagpadulong sa naglain-lain nga vaccination sites, mas labing maayo kung malabot sang syudad ang target nga kadamon sang numero nga mabakunahan. Sunod pa kay surungon, nangin madinalagon man ang vaccination drive sang syudad sa mga kabataan nga nag-edad sang 12 tubtob 17 anyos sa diin, yara na naglapot sa 95%. Sa piyang kabahin, ginalauman man sining nga matalakay sa meeting sang National Vaccination Operations Center o kon NVOC ang patod nga petsa sa delivery sa vaccine para naman sa magkabataan nga nagaedad sa 5 tubtob 11 anyos. Mga focus mo, it's more of booster dose. Tapos sa mga kabataan, galing ang sa Chikiting, yung 5 to 11 vaccination, na puto on hold na nga ang allocation sa national government. Wala pa kaabot, kinaubos na natin first ka 5,000 doses. So naubos na consume na. So we're still waiting for advisory. Hopefully by tomorrow, sa meeting sa NVOC, maka-advise ang NVOC kung may delivery this week or next week. Wala problema kung mag-2017 niya, bastante ato niya bakuna sa amo na age group. Tapos so far, na-reach na pick na mga more than 95% na natin 2017. So ang subong natin nga ginalaga subong ang booster shots. Kaya iniskan sa National Vaccination Day nga Bayanihan Bakunahan Part 4, ang target nato na focus sa booster shots. So far wala na problema sa mga mega vaccination centers natin sa barangay. Damo magyapon na kadto. Even sa mga terminal, kasi mga McDonald's, Jollibee natin vaccination center. Damo magyapon na kadto. Balita gikan sa Bacolod City Hall, akson artay hupon mga kaaksyon, din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action, and nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Sunog sang mga armado sa Kabankalan. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian. May aga-aksyon na Fred sunog ang isa ka backhoe matapos nga ini ang ginsulod sa ginapatihan armado nga mga tao dito sa may sitio Nandong Barangay Urong, syudad sang Kabankalan, Negros Occidental, Tinalikdan nga gabi. Sa inisyal nga pag-imbestigar sang Kabankalan PNP, ang nasabit nga backhoe gin panag-iyahan gid lamang sang ngalan nga si Emmanuel sa 82 anyos. May asawa kag ini nagapuyo sa sitio Masinadyahon, Barangay Binikwil sa amuman nga syudad. Sa dugang pangapagpangusisa sang PNP, ang watchman sang Kuware nga ginapadagiyahan ni Melvin Ibanez. Nagwa aksyon na Fred agod lang tawon ang mga backhoe nga nakaparking sang iya makit-an ning hindi magnubo 20 ka mga armado. Isa sa ila ang naghambal nga ginapangita lang nila ang backhoe nga ginapanag-iyahan sang biktima. Kag dito na may ara sang duha ka tawo nga nagabitbit sang galon, ginulaan nila ini sang gasolina kag ginsunog. Padayon pang investigation sa motibo sang insidente. Inang balita gikan sa Nokpo Aksyon. Brian Morden nag-report. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39. Mabalik ako pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Wala ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Actually, Fred, nagnambot sa 34 milyones pesos na balor sa ginasuspetsyon Shabu ang na-recover sa Philippine Drug Enforcement Agency sa bypass operation nga ginpatigayon sa barangay Old Poblacion, siyudad sa Escalante, Kainasang, Kaagahon. Ang suspetsado ginkilala kay Vicente Sipuesca, residente sa barangay Sumag, siyudad sa Bacolod. Sino kay Agent Bamboo, Assistant Provincial Officer sa PDEA, nagabiyahe gikan sa Cebu si Puesta. Agud magkuha sa supply sang droga kag nagabalik sa Negros paagi sa siyudad sa Escalante. Agud nga mapasulod sa ang nasambit nga droga diri sa Negros. Dubang pa, wala man sang ideya ang PDEA kundi ingabahin sang probinsya idagdag ang nasambit nga supply. Palayag ni Bamboo, ginakabing high value target sa Sipuesca kag ila pahibaloon kung may record na angot sa illegal nga droga. Sa karon si Sipuesca ang yara sa kustodiya sa Escalante PNP kag natala na pasakan sang kaso subong nga adlaw sa paglapas sang Section 5 kag 11 may kangtanan sa RA 9165. Samtang maluwa naman ang isa ka lalaki matapos luthang kagabi sa may bahin sang Lizares Extension, Barangay 40, Siyudad sang Bacolod. Pinisyal na pagpangusisa sa ating singal kapulisan ang suspetsado ang duha ka mga wala pa makilalaan nga mga persona kag nagasuksok sang black nga jacket kag helmet kag sakay man sa motorsiklo o kon ining motorcycle riding suspect. Sa karon ang ining biktima ang identified man sang kapulisan nga padayon karon binabulong dito man sa hospital. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Iberabo sa mga ka-action din pa man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa... Sila nga kay Dale Salazar karon nga adlaw, Action Dale. Happy birthday. Happy birthday man kay Roy Florete sa Barangay Tangob. Advance happy birthday boss kay Jerome Solinap, Marso 5. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. This time,